Pilipinas. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakasini ang mga harmful bacteria sa aton pani. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa nakatuni na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sitag sa kamaradyo, no? Ang radyo kaangay sini mga kabombo, ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? Nga ang estasyon wala nakalansang sa isa lamang ka AM station. Kundi pwede siya maliso, no? Kung anuman ang inyo sini nga luyag nga pamatian mga kabombo, no? So, ang aton sini nga nagasigabong nga 630 kHz, 630 sa lilusoan sa inyo sitag sa kamaradyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita, pinagi sa aton si nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, once again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas. Siyempre, yara man ang aton sining local website, no? Ang local website sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa mga Bacoleños, no? Kag sa mga negrense dira. Pwede na lang kamo iya nga maka-diretso sa aton siniya nga local website, ang www.bomboradio.com/Bacolod para nga ma-update ninyo ang inyo si kaugalingon kung ano ang nagakatabo, no? Diri sa aton siniya nga hometown, diri sa aton si Dutang Natawhan, diri sa may syudad sa Bacolod, kabugusan na probinsya sa Negros Occidental. Again, www.bomboradio.com/Bacolod. Sa aton sini nga mga enjoy, sa aton sini nga Facebook Live, hello and good afternoon. Welcome. 3 sa atong palatuntunan. Upo na dira sa aton nag-enjoy nga mga watchers from all over the world. Pinaagi sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Don't forget to like, subscribe, share, and hit the notification below, no? Notification bell below para nga anytime ma-notify ka mo kung mayara kita sang live audio streaming. Okay, nakita dira mga kabombo. Siyempre sa aton sini nga cellphone ara man ang aton sini iyang Bombo mobile app. Don't forget to download sa aton sini nga Bombo mobile app para ang aton sini nga cellphone, no, well equipped, embedded ang Bombo mobile app kag makapamati kita sa crystal clear nga live audio streaming mga kabombo, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, no, tanan nga maka aton sini iya nga mga kabombo sa aton sini nga mga mga pinalangga gid nga mga tagpalamati ti ara na kamo dira, I'm sure, no, na welcome ko na kamo sa aton sini iya nga mga palaagyan, no, aton sini nga platform mga kabombo, no, do mga mga kompleto gid nga palaagyan, no, diri sa aton sini iya nga palatuntunan, no, kag syempre pa aton gid nga gina-encourage, no, gina-invite ang aton sini iya nga mga tagpalamati nga magpadala man sa inyo sini iya nga mga kasaysayan, no, magpadala kamo sa inyo sin mga istorya di un amor, no, pwede man kung ano man dira nga mga klase sang kasaysayan, makahaladlukan, wow, no, pwede man nga rom-com, no, romantic comedy, o ano pa dira nga klase sa mga kasaysayan, aber ipadala diri, no. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo, no. Pwede ka mo iya maka-email dira, no. Kag pwede man sa mga maluyag dira nga isulat na lang. Pwede gid, no. Isulat sa
yellow pad ipadala pinaagi sa koreo, no, pinaagi sa aton sa post office kung lapit man lang kabuti dulong nyo di kay Miss Just no tanay nyo dili sa akon pwede get yari lamang kami dili sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira. Pwede man sa aton sa Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod Facebook page. By the way, sa sining Lunes, mag-ulu-unwind naman kita mga kabombo, no? Pinaagi sa wala labot sa aton sining main menu ang inyo sining mga kasaysayan, kundi mayara kita sa mga segments diri, no? Ang pagpabati sa aton si matahom nga mga ambahanon, produkto sang kaugalingon nga painis-inis ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Music Festival, no? Kag subuman sa aton sini nga panglugayawon pabalik sa mga nagkalanabo sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas kung may dalalagko tag sa bugos sa kalibutan. Mga kabombo, pinagi sa aton si kahapon lamang today in history ang matutod nga kasaysayan, matutod nga kahapon lamang, no, matutod nga hitabo, no, kag makuhaan man naton sang inspirasyon, leksyon, mga kabombo na binigid sa aton sining mga bag-ong henerasyon, no, sa aton sining new generation, sa alpha generation, mga kabombo. Kag subuman ang inyo siniiya nga padalaman sa inyo si mga mensahe from time to time, no? Pero gina-invite ko lang kamo nga magpadala kay basahon na Miss Just off air. Kag sa gihapon, no, gina-welcome ko kamo tanan-tanan sa mga naga-mensahe dira, no? So sa sining hapon mayara naman kita sang matudtod nga kasaysay igapaambot o igapalambot sa inyo mga kabombo. O diri sa aton sining palatuntunan kahapon lamang. Today is a Monday, a sunny Monday, mga kabombo. It's the 6th of the month of June 2022. By the way, sa maabot nga Domingo, don't forget sa aton sini iya nga Philippine Independence Day, no? Pula ang kalendaryo of course kay Domingo. Pero another nagapula pagid. It's because ngati ina siya, no? Isa ka maragtason hitabo sa maragta sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas. That is why ang aton sini nga flag at my back, it's just waving endlessly, no? Nagasimbolo sa aton sini iya nga pagka-hilway na sa kun anuman nga mga pagsakop sadto kaangay sa mga pagsakop sa mga dumuluong mga kabombo until June 12 ina. And ka-heartwarming balan I feel so happy kasang kainan sang aga mga kabombo, no, sang pakadto kita diri sa aton estasyon. May makit-an ka na bala nga mga flag nga gina-display along the thoroughfare of dampi sa may barangay Villamonte. Nakita ko isa ka building dako gid nakahang nga Philippine flag. Ka before wala gid dira, no? Kag pagkatapos sa isa ka gasoline station, ibla kada kilida may ara da pa sang hangin, air or water. Tapos may mga daw mini garden na sila. Nakit-an ko nga may nakatubsok, no? Though mini flagpole, no, nga may hayahay sa aton si pungsod Pilipinas. Kag iban pagid may nakit-an ko nga masalakyan nga may flaglets, no, ang aton siniiya nga banderetas, no, gamay nga bandera mga kabombo ara sa salakyan, no, masugataan mo. Kag ginabantayan ko aware gid ko sina every time I see, no, sang siniiya nga mga bandera naton mga kabombo bit sa isa ka building, no, sa isa ka balay or sa isa ka talatapan sa aton sa gobyerno. I feel good, no, kay at least aware ang mga tawo nga ara kita karon, no, samtang nga hulat naton ang aton siniiya pagdumdum sang araw na kasarinlan this coming Sunday, June 12, no. It's our National Flag Days, no?
National Flag Day, sumalin sa itong ginhiwat naton ang National Flag Day, mga kabombo, sang May 28, no? Kag hasta na sa June 12, mga kabombo, no? So, pwede kita ka-display, no? Bisan sa aton si balay, makahang kita sa aton sini nga bandera, kag kabalo lang kita kung paano iniihang, no? Nga kinahanglan ang blue, no? Yara sa ibabaw, or kinahanglan ang blue yara gi sa ibabaw, since we are not at war, no, kundi we are now free, no, from any nga mga pag-ilinaway, no. We are at peace, mga kabombo, no. Kag ti kun we are at war ya ti amo na ang flag yara sa ang red, duag nga red sa aton sini iya nga hayahay, pungsod nun nga yahay ara sa ibabaw, no. So kinahanglan makaibalugig kita kag sumuman sa aton sini iya mga sarakyan, no. Pwede gid, no, as part of our love, no, for our dearest country, the Philippines, mga kabombo, no. Hindi lamang sa aton sini iyang pagpawagayway sa aton sini iyang bandera, kundi sa pulong sa buhat, mga kabombo, no, bilang mga citizens sang Republika sang Pilipinas. Okay, nakita dira mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, no. By the way, dugay-dugay may pagabasahon kita nga kasaysayan. But before that, yari anay ho, ang aton sini nga pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si mga suki, produkto ini sang Bombo Music Festival 2020. Ang ambahanon naging composed ni Mr. Edwin D. Dimacolangan. Ay dito na karon sa Estados Unidos, pero isa ka Filipino, no? Ang ining ambahanon ginatiguluhan, mahirap gumawa ng kanta. Ato na tuon during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2020. Here it is, mga kabombo. Mahirap gumawa ng kanta. Ang awit ko pong itong mahirap gumawa ng kanta ay aking nagawa dahil sa emosyon kong nararamdaman nung ako'y gumagawa ng aking song entry dito sa Bombo Music Festival 2020. Una po ay gusto ko sanang isali ang isang love song na hindi ko natapos noon, pero nahirapan po akong tapusin dahil sa nararamdaman kong lito ako at maraming naiisip. Niaalay ko po itong kantang ito sa aking pamilya na naging very supportive sa pagka-top 12 ko po dito sa Bombo Music Festival 2020. Mahirap gumawa ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta, nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipibok-tibok at hanap-hanap ka tuwing na di mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon, makakasama ka sa maraming taon.
gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon? Oh, sa aking gandang ginagawa hanggang ngayon. Pagbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik ba ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Mr. Edwin D. Dimacolangan, ang taghimo, composer, sang matahom nga bahanon mahirap gumawa ng kanta, mga kabombo, no? Produkto sa ginapabugal tagid nga Bombo Music Festival 2020, no? Kung kamo mayara man dira sang ambahanon kaangay sina nga daw kanami bala no nami sa utan or pwede man nga love song, mga kabombo, no? Pwede gid nga it's either ano lang ang melody niya medyo mulumadasig, ang iba naman niya ka-slow, no? Pwede gid kamo dira, mga kabombo, no? Pwede gid kamo dira iya compose na sa subong or kung may ara gid man hulat-hulaton naton, mga kabombo, no? Ang aton siniiya nga tsansa, and that is nga pahiwat ta kita, no? Sang aton man sini nga madason nga edition sang Bombo Music Festival. Ang kagalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines, no, pinaagi sa aton sini nga Bombo Music Festival, mga kabombo. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum, mga kabombo, no, sa akon pagpanumbalik. Pulupang lugayawon kita sa isa ka pinanid, isa ka petsa sa maragta sa aton sini nga kalibutan. Let's go this time sa world history, ang matudtod nga kasaysayan sa aton sini nga kalibutan nga pwede ginaton makuhaan sa leksyon kay inspirasyon. And FYI, for your information man, labi na gid sa aton sa mga bagong henerasyon, sa aton sini nga new generations, mga kabombo. And syempre pa sa aton sini nga mga nagpadala sa ila si makasaysayan, no? Yari anay ang aton sini pag dulong sa inyo sa pila ka mga pahanumdom, magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang, magabalik si Miss Jazz pagkatapos gilamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga Kahapon lamang.
batian naton sa background instrumental ina sang isa sa mga ginapabugalman nga produkto sa Bombo Music Festival. Be Yourself. Isa man diri nga patukan naton, no? By the way, sa aton siniiyang nga mga kabombo, no, ari anay ang aton si balik sa makadali sa aton sini nga apila ka pinanid sa aton si maragtas sa aton sini nga kalibutan. Sa aton kahapon lamang today in history. Sa mga naga-enjoy dira sa aton si Facebook Live kag YouTube channel nagalantaw, no? Ma-enjoy nyo man ini kay may with matching memorabilias, no? Labi na gid sa bahin sang aton siniiya nga mga photos, graphics, mga kabombo, no? As backup sa aton siniiya nga feature diri ang matudtod nga kasaysayan sa aton siniiya nga kalibutan. Let's go this time sa aton nga world history, no? Sa mga bagong henerasyon, mga kabombo, no? Ang pamangkot ko sa aton subong mga younger generations, mamangkot ko sa inyo balay may ara pa kamo sang plancha nga diuling. Di bala nag-uso ginaiya bisan subong ya. I know ang akon si pinalanggang Iloy dira ho, may ara pa gina siya sang plancha nga diuling. Ara bilang butangan sang ramay, nusnusan sang ramay para nga magtanlas, no, ang iya siniiyang pagkainit na sa dalom para nga magdanlog, no, sa mga panapton nga ginaplansya mga kabombo, no. Ining ramay na siyang, no, ginabutang kanami gid, no, samtang damo sa sulod sang uling nga nagabaga-baga mainit, no. Iplansyahon ang ramay para magdanlog kag para magtanlas, no, para mag soft kag hining kag free lang ang back and forth, no, sang ini nga klase sang plancha nga ginatawag diuling mga kabombo, no. Well, makantanan sini kilala nyo si Henry W. Mga kabombo, no, aton sini iya nga iga-feature diri si Henry W. Seeley, no? Henry W. Seeley. Well, since we're talking about plancha, no? Sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Hunyo 6, sa tong tuig 1882, no? Kung isipon ta pabalik, mga 140 katuig na ang nakaligad. The evolution of an iron o kon plancha, no? Umalin sa diuling diri sa aton sa Pilipinas especially, no? Hasta sa subong ati nangin di kuryente na, nangin electric iron na. Well, sa kaangay nga petsa subong adlaw Hunyo 6 sa tong 1882, kung isipon ta pabalik mga 140 katuig na nakaligad mga kabombo, no? 140, imagine, 140 years ago. Hindi naton pag-asi-asihon ini kay mas gulang ini diin sa aton mga kabombo, no? Kung mayara lang ini sang utok, mata, dalunggan, grabe na ning iya sini nga na labayan na nga mga through the years, no? Ang iya sini iya nga eksperyensya, no? Sa pag-exist niya diri sa kalibutan. Ang ini nga plancha nga ni, no? That was June 6 of 1882, 140 years ago, sa nga ining Amerikano nga inventor, no? Ining American inventor nga sa nasaling ko na, kilala ninyo si Henry W. Seeley, mga kabombo, no? Nga taga New York, estado sang New York sa United States of America. Well, sa sining adlaw si Mr. Henry W. Seeley, isa ka US American inventor o isa ka American inventor, mga kabombo, no? Nakaangkon sang pagkilala, no? Nakaangkon siya sang patent o kung ining pagkilala, no, sa iya sinigin imbento. Nakaangkon siya bali officially na sang official right
o kung patent sa ginimbento sini nga isa ka klase sang plancha. So mga moderno na din iya siniya makabombo, no? Ginimbento ang electric iron o kung di kuryente nga plancha. Ining magamay nga appliance nga electric iron o kung clothes iron kag flat iron ginimbento ini ni Henry Seeley sa tuong 1882. Kag ini ang nagabugat pa sa una especially ini gani electric na din aton sini ginahambal diri sa aton niya di uling mo kag sang unay ang plancha grabe gid kabugat in order to add sa pagpress bala no sang ginaplansya nga mga panapton mga kabombo no. The more nga bugat ini with matching uling pa nga nagabaga sa sulod, the more nga mas epektibo ang yan sini pag iron out sa mga creases no, sa mga ukot, sa mga kulod-kulod nga yara sa aton sini nga mga panapton nga ginaplansya mga kabombo no. So ang ining magamay nga appliance sa electric iron o kung clothes iron kag flat iron ang ginimbento ni Henry Seeley sa tong 1882 nagabugat pa sa to sang 15 pounds. Grabe no? 15 pounds kag madugay pa iya mag-warm up o kung mag-init no? Unlike subong ya kung electric iron subong ya kay natabo na yang evolution for how many years pila na kadekada o mga kabombo no kag nakalabuot kita subong sa sininga tuig 2022 no ti ang aton sinusubong nga plancha perti na gid ka improved kag perti na gid ka ini ka pinasahi kag the more pagid siya nga nagagamay makabombo kag nagamag-an no pero sunod pagani sa kay lola kag lolo kag nanay kag tatay ay hindi niya nami ang plancha nga perti ka mag-an. Inaanad sila sa sadto yang di uling bala no with matching amo-amo pa na iya. Mga kabombo no. So ang magamay nga appliance electric iron o kung clothes iron, flat iron ang ginimbento ni Henry Seeley mga kabombo ang nagabugat pa sang 15 pounds kag madugay pa nga mag-warm up o kung mag-init. So antes pa man ang plancha sadto ginasudlan pa sang uling sa nasiling na naton agud nga mag-init ini kag diri sa Pilipinas ginanusnos pa sa ramay. Kilala ka mo sang ramay no inang nagkaging na sa kamala no nga dahon sang saging mga kabombo no amo na siyang ramay kag mapinuslanon ina sa aton siniya nga mga ginapaluto nga mga prutas gani especially sa aton sini pag pamalansya no kung sa diin diri ginanusnos sa ramay agon nga may madanlog sa pagplansya sa aton nga mga bayo. So tubtob na karon sa moderno nga panahon kung sa diin ang electric flat iron ang ginimbento ni Henry Seeley ang mas nangin mabag-an sa nasin ko na nagagamay naganipis kag madali lang mag-init no ti sadto yawan pa ka warm up mo samta nagasugod ang panahon ti syempre ang breakthrough nga ginatawag nagahalin ginae sa pagsugod no and as time passes by ti naga-improve ka nagasanyog mga kabombo no yara sa aton sini nga Facebook live kag YouTube channel no ang pila ka evolution sa sini nga mga plancha mga kabombo ining clothes iron, flat iron, smoothing iron or simply iron no simple lang gid plancha no isa ka magamay nga appliance nga nagainit kag ginausar sa pag press o kung pagpatanlog sa mga ukot no to remove wrinkles kag mga unwanted creases no sa aton sa iya nga bayo. Ang domestic irons generally nag-range in operating temperature from between 121 degrees Celsius mga kabombo or 360 degrees Fahrenheit no kag ang ining metal no o kung ang metal nga yara sa iron mga kabombo nga mo ang device
ang historically made kag gin-usar ini generally sa pagtawag man abi nga ironing, pagpamalansya diri sa aton ironing, no, ang final step in the process of laundering clothes. So kung manglaba kita, hindi na siya manglaba kita, mamunlaw, pugaon, ipamalhon, kung wala kada sang washing machine, kag dryer, ti under the sun gid no, hands-on nga pagpanglaba. Hindi makompleto ang aton sini nga laundering clothes, no, the process of laundering clothes, kung wala, syempre, ang pagpamalansya. Pero would you believe, subong nga mga panahon, mga kabomboya, ang aton siniya nga mga ginasuksok nga mabayo as long as hindi man lang siya tama kaukot, no? Di ba na wala na tagapamalansya? O sino da hands up da kung sino ang wala na da nga nagapamalansya, no? Mo si Miss Just daw amo-amo gina mo. Kung hindi man lang bala ukot, no? Kag ang pagpanglaba mo yaya, wala mo ginapuga, kundi ginahang mo lang. Pagkatapos niya na bala kanami, no? Kaya daw wala man siya gaukot, kag daw pinalansya man siya, no? May ara subong nga gani nga mga plansya nga with matching steam, mga kabombo. Ang evolution sang electric iron, no? May ara nagabuga pagid sa mga kabombo mo, no? Nga daw kaangay sang steam bala, ngati kung mamalansya kita, may ara kita da sang hands-on niya, sinanay, kasi tatay, si lola, kasi lolo nga plansya di uling, may ara pag nga ginanusnos pagid nga ano man dira, tela or daan nga sibin, kag basain na siya agud nga antes pa man nga paagyan sang nagakahamot sang ramay nga diuling nga plansya, mga kabombo, no? I-ano na anay, butangan na anay, i-rub, no? I-rub diri ang ang tela nga gin sausaw sa sa matinlo nga tubig, kay agud nga mas madali, no, nga makuha ang creases o kun ang ukot sa bayo, mga kabombo. Ang isa da sa nami sa uling nga ginanusnos sa ramay, hamot, mga kabombo, no? Pero susubong may ara pagidya, gina-spray na lang na iyang tubig, no, kag with matching scent na mga kabombo. Which is for me daw, hindi ko na namian, no? Kaya daw nagabilin siya balaya, especially kung hindi mo siya ma-spray lang gid nga moist, kung kaisa nagadagdag nga daw puti-puti siya, no? Hindi manami. Pero part na siya sa evolution sang iron, kag ironing, kag laundering, mga kabombo, no? Ironing works by loosening the ties between the long chains of molecules that exist in polymer, fabric, or fiber materials, mga kabombo. May nagkalilain nga klase sang tela mo, no? So, kinanglan, may ara. So, subong sa aton sini nga bag-o nga iron, mga kabombo, ang plansya ta with numbers, no? Kang naka-indicate dira, no, sa cylinder nga nga in order nga mag-on ka na hasta ano ang kainiton. Sa sini nga kainiton may number para ini sa mga soft clothes, no, sa mga fiber or sa iban pagin nga mga klase sang klase sang aton sini nga planchahon. Kung nipis ti gamay lang gid, may ara man da siya, no? Pero kung perti ka init, para na siya sa mga dagmulman, mga kabombo nga klase sang mga panapton nga gusto naton iya nga ma-plancha, no, mga kabombo. So, ang antes pa man sang electric iron, no, kaangay sa gin-imbento ni American inventor nga si Henry W. Seeley, mga kabombo, no? Siyempre, sa nasiling ko na ara ang charcoal iron. May uling sa sulod. Ini ginatawag sa Pampanga nga box iron, no? Ining box iron, mga kabombo, may ara ina sa pila ka mga museum, no, ginaara gani is makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga diuling, no, nga mga mga klase sang plancha, no, ang evolution. O, kita nyo na, daw kaangay nga daw ginabutangan bala sang pagluto sang bingka ang iban, mga kabombo, no, sinang una pagidya nga klase sang plancha, no, makita naton sa aton sini nga Facebook Live, mga kabombo, no? Antes pa man sa introduction of electricity or electric iron, mga kabombo.
nga ginimbento sa American inventor Henry W. Seeley. Patented on the same date today, June 6 sa itong 1882. Kaya sini nga naangkon nga patent sang klase nga ginimbento niya nga plancha nagabukat sang 15 pounds, 15 pounds or 6.8 kilograms. And it took a long time to heat. No, dugay pa nga mag-init. Ang United Kingdom Electricity Association ang ginahambal kag ginapatihan nga may nga ang electric iron nga may carbon arc ang nag-appear sadto sa pungsod Fransya sang 1880, no? Pero hindi nga mga ginapatihan nangin doubtful ini mga kabombo nga wala sang basihan, no? That is why nga ati ang ginpatihan niya amo ning iya ni Henry W. Seeley kay may ara siya nga mga mga ebidensya, no? Labi na ginaya sila nga patent number mga kabombo. So bot silingon may ara pagid nga mas early sa tong 1880 nga may carbon arc nga klase sa electric iron pero wala ini iya na pamatud-an nga amo ini ang oldest, no? Nga plancha. Two of the oldest sorts of iron were either containers filled with a burning substance or solid lumps of metal which could be reheated directly, mga kabombo. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Di amoy adtong aton siniyang pagdulong sa inyo. Sa mga bagong henerasyon, at least may nabaluan kamo mga kabombo, no? Nga ini nga klase sang plancha, no? The same date today, June 6, mga kabombo. Nakabaton sang patent ukon ang original kag opisyal nga pagkilala kay ni siya amo ang nag-imbento gid, no? Ining taga New York, USA nga si Henry W. Seeley. So kung makakita kita sa electric iron mga kabombo, aton pasalamatan. No, ang ining tinuga nga ni na amugid ang nag-imbento nga nakahatag sa aton sang kahapos sa aton sini nga pagpangabuhi, no? Ang electric iron. Si Mr. Henry W. Seeley, mga kabombo. By the way, sa aton sining mga pinalangga nga matag palamati, no? Sa aton sini iya nga mga suki, mga kabombo, no? Bilang kabahin sa aton sini nga pagserbisyo sa inyo. Antes man naton nga igabasahon ang inyo siniging padala diri sa aton nga mga kasaysayan, mga kabombo, no? Diri sa aton pamilya sa Bombo Radio Philippines Network, no? Sa aton mga kabombo, kag ka-Star Nation, aton kamo nga ginapahibalo, no? Agod nga mapadayon ang amon pagserbisyo sa inyo. Pinaagi sa pagpangayam ukon pagpangita sa mga balita agod madulong namon sa inyo. First, fast and right. You know what? May 12 kami karon ka mga bag-o nga units sang Bombo Patrols. Naging bakal sang Bombo Radio Philippines, no? Ang brand new 2022 model. Subong gid nga tuig nga modelo.
brand new 2022 model D-Max Flexi Cube nga Bombo Radyo Patrols. Ang ini nga 12 brand new units panibago nga dugang sa mga roving Bombo Radyo Patrols nga magaserbe bilang bulos ukon pag-ili sa mga daan na nga masalakyan sang tanan nga mga Bombo Radyo stations nationwide. Sa kada ikatatlo ka tuig, ang network nagabakal sa mga bago nga news patrols bilang kabahin sang commitment sang Bombo Radyo Philippines nga mapadayon, mapaligon, kag mapasanyog ang news gathering kag public service para sa pinalangga nga mga tagpalamati sa nagakalinlain nga parte sang Pilipinas. Of course, di kalakip na diri sa mga listeners naton worldwide. Ang Bombo Radyo Philippines may yara sang 23 ka mga Bombo Radyo Patrols bilang suporta agon nga mapasiguro ang pagpanguna sa pagpangita sa mga balita. First, fast and right. Amo nang aton sini nga Bombo Radyo Philippines principle. Ini sa tunga man sang paglapnag karon sa mga fake news ukon mga misinformations. Ang padayon nga paghimakas sang Bombo Radyo kag Star FM stations nationwide sa pagpangita mga kabombo, sa pagpangita sa mga preska kag dalagko nga mga balita agud nga madulong sa listening public sini. Isa ka pamaagi sang pagserbisyo kag bilang pagpasalamat halad sa mga tagpalamati sa wala untat nga pagsuporta ninyo sa mga programa kag mga promo campaigns sang Bombo Radyo Philippines, mga kabombo. So, humble man kita sa paghambal sini, ngati may ara kita subungya sang panibago nga 12 tanan ka mabago nga units sang Bombo Patrols. Brand new 2022 model D-Max Flexi Cube nga Bombo Radyo Patrols. Para sa aton sini iya nga pagpangita para madasig tanlas ang aton si pagpangita sa mga balita para madulong namon sa inyo first, fast, and right. Tubungadaan niya ti uso ang fake news, mga misinformations na bigilagi sa social media. So diri sa Bombo Radyo Philippines, it's a no-no mga kabombo. So, parang maangkon ini mga kabombo, getting it first, getting it fast, getting it right, not fake. May ara kita, Ang network, Bombo Radyo Philippines Network, naga-provide sa sining bag-o nga mga Bombo Radyo Patrols. Ang pila ka latest, 12 ka mga bag-o. Brand new 2022 model D-Max Flexi Cube sang Bombo Radyo Philippines. Philippine Standard Time, 44 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live, ti ara daho, nakitaan ninyo mga kabombo. Ang aton si 12 ka mga matahom nga mga Bombo Radyo Patrols. Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Yari na kita sa aton siniyang pinaka-menu. Ang main menu sang aton siniyang palatuntunan. Ang inyo sini nga mga kasaysayan. Aton sining letter sender sa sining hapon nagapakilala lamang sa kay Andy. Si Andy is 46 years old. Kaini siya mga kabombo taga Banwasang Murcia.
By the way, sa aton si makauturan dira sa may banos Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral. sa atong palatuntunan kahapon mga kabombo, kahapon lamang. Inisagapon niyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. Yari na kita sa aton si pagbasa sang aton sining letter sender sa sining hapon. Ang aton sining letter sender sa nasiling ko na taga Banwa sang Murcia. Nga aton sining iyang sunod pa sa aton sining na experiencehan kung may yara kita sadto sa mga palengke promo, no? Pagkadto kita dira sa Banwa sang Murcia, ginadugukan kay kaangay man sa iban nga mga kamanuhanan kag kasyudaran diri sa probinsya sa Negros Occidental ang Banwa sang Murcia yati Bombo Country gid, no? So kadamo diri sa mga nagapadala sa ila sini iya nga mga greetings. So kabugusan na lang kamo ginagreet kamo namon dira sa may Banwa sang Murcia sa aton sini iya nga mga suki nga mga kabombo, no? Ang inyo sini kasi Manwa nga nagapakilala lamang sa kay Andy. Si Andy is 46 years old, no? 42 years old si Andy, or 46, no? 46 years old si Andy sang Banwa sang Murcia. Kag without much ado, yari na ang pagbasa naton sa sininga kasaysayan sa sininga hapon mga kabombo, no? Ang kasaysayan ni Andy iyagin suguran pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Maayong hapon sa imo Miss Jazz ka sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lang ako sa kay Andy, 46 years old, sang Banwa, sang Murcia. Miss Jazz, wala pa ako iya sang asawa. Kadamo na sang nagasunlog sa akon. Pero, sa prangka kasugilanon, mayara naman ako iya sang nobya. Kag sa prangka man nga sugilanon, gaplano na kami nga magapakasal. Naupangan lang ini Miss Jazz kay sang nagka-pandemic kita. Sa subong, dayon na ang amon siyang pagpakasal. Kag ready naman ang tanan. Ang ining babae nga nakilala ko Miss Jazz, nga hindi ko lang ihingadlan. Siyempre, kung amo na ning edad ko, bot silingon, ti dapat siyang akon siniyang pakaslan. Sigurado na gid ko kaya ti laun-launo na ko sa edad nga 46 anyos, Miss Jazz. Pero sa mga lalaki, ti hindi man kay kami man yang nagapangaluyag. Pero, siguro naglaon or amo ining akon siniyang nga edad kay suno sa mga nakakilala sa akon, daw kapislian kuno sa akon. So nakakita ako sa isa ka matahom nga babayi, but-anan Miss Jazz. Kag asa na lamang nga tiging pangaluyagan ko siya, naging girlfriend ko siya, kag sa subong, amo na ini siyang akon siniiya nga fiancé. Ang akon siniiya nga fiancé Miss Jazz, ang iya sinima ginikanan, nakilala ko man, pinaagi man sa akon siniiya nga mga katiyaan nga sa father side bala. Kay kilala gini nila ang pamilya sang akon siya fiancé. Labi na gid ang mga ginikanan sini. Antes pa man, sang wala pa nakibalo ang akon sini mga katiyaan nga pila gini sila kabilong, daw 3 gini sila naging balo sa karon. Antes pa man nga wala nila ni nakilala or nahibaluan kung sino ang ngalan kay taga-diin at kung sino mga ginikanan sini, wala gini problema ang akon si makatiyaan. Sometime nga nahibaluan nila, ay, si Tuto Andy mapakasal na? Well and good. Iti dugay naman Miss Jazz mo, abi nila gani malaon ako. So why gid problema ang sanasiling ko na ang naging problema lang sang nagka-pandemic. Iti wala na dayon-dayon, kabudlay magpreparar, magbakal sa mga kinahanglanon, so postponed anay on hold. Pero sa subong kay ti daw ka okay naman, may ara na kami iabiya nga napilian nga petsa sa amon si pagpakasal sa akon siniiya nga fiancé. Miss Jazz, okay gid ning akon sini nga mga katiyaan nga mga laon Miss Jazz. Sunod pa gani sa ila, mabulig gid sila financially, kag bisan pa ang sa simbahan, ang decoration, kay ti do kaano ni sa ila mo, kapisan bala, nga kung sino ang may kalason sa amon, kay ti mga laon, Miss Jazz, ti amo na sila na yung nagapanguna, kaya sila na nagabulig, kaya amo ba na gurong ila siniya nga nga papel dito sa kalibutan, kaya ti ula sila sang kaugalingon nga mga pamilya, ula sila sang bana. Isa ni baluan nila nga ako mapakasal, tibaw daw nag-udjak gid sila Miss Jazz. Kag sila gid dyan nagaburo barakat. Tubtub nga nakilala ni nilang akon siya nga fiancé, ti okay gid sa ila, wag problema. Kaya akon siya nga fiancé Miss Jazz, but anan sa nasiling ko na gani. Pero sa ulihi, sang nagapinamangkot na taga-diin ini siya, diin ang tumandok sang kung ano ang yan sining mga ginikanan. Ini 3 ko ka mga katiyaan, Miss Jazz, nga lunsa, ini sila nga mga laon na. Sa naibuluan nilang akon siniya nga, ang pamilya sa akon siniya nga pangasawon. Uy, sa ulihi, Miss Jazz, daw, something wrong sa ila. Nga kung ara ko gani daw, may ginaistoryahan sila daw nagakinutib-kutib ang ila sa nga baba. Sino ko something wrong gid? Sino ko ano ang problema man? Wala gid nagdugay, Miss Jazz.
Kag sila na mismo ang nag-approach sa akon. Kag ila ako ginistorya. Sa tubangan sa akon mga ginikanan, Miss Jess, sining tatlo ko nga mga laon nga mga katiyaan. Ila ako gin meeting, ila ako gin istorya, in papungko. Di syempre, ako ya, Miss Jess, nakibot ko. Halin pa ko nga daan sa akon sining nga ulubrahan. Sang ara na sila, may pamahaw. At permi man na sila sa amon sinibalay. May pamahaw, pagkatapos nagapululungko na sila tanan. You know, naging kulbaan ko ano ang problema. What seems to be the problem? Tiyan mo na, Miss Jess, sa nagpungko na ko, ila ako gali nga gen istorya na. Parte sa akon siniiya nga pangasawon. Okay lang na, Miss Jess, wala ka ang parte sa pangasawon ko. Kadaw, arab lang ano ang may something wrong or kung ano man dang ila si makitaan nga diferensya. Di, okay naman lang niya sa akon kay ti magpinakasal ang duwa ka nagahigugmaan na amo gina mo may ara gina iya both parties, ang pamilya sang babae, pamilya sang lalaki, may mga mag-arise gina nga conflict. Pero sa akon niya, Miss Jazz, kay ti sana siling ko na sang naila na ibaluan, do ko okay gid sang akon siniya nga mga katiyaan nga ti amo ni naglalaon man abi, Miss Jazz. Ti amo to sang nagapungko na kami doging kulbaan man ko kung anong ila sini nga hambal. Pero abi mo, Miss Jazz, kung anong ila sini iya nga nangin hambal sa akon kag asa subungi amo ginining akon sini iya nga gina pautukan kag affected ako, Miss Jazz. Although nga ti ang pagpalangga ko sa akon sini nga nobya, waay man niya abi sang wala man na ano ni nabuhinan. Kaya in fairness sa ako si nobya, Miss Jasya, amo ini siyang ginpili ko kay ti responsable. Kag matahom siya. Kag mapisan. Importante Miss Jasya karon niya mapisan ang akon siniya nga ginpili kay ti dugay ko ya nga wala ko ya naka agi nobya mo. Abi na gani nila ati malaon ako. Ito yung mga katiyaan ako nga daan nga naglalaon. So, ay gini problema sa akon sa gihapon. Pero, ang ginsugid nila sa akon, amo ni Miss Jazz. Daw sa pelikula man, pero ang hambal nila sa akon, nagtuad sila, nga kilala nila ang mga ginikanan kag pamilya sang akon siniya nga pangasawon. Sin ko, much better, ikakilala nyo gali, at least, I'm sure, sa kabuot sang nobya ko, nga ila sini nga himata or bata. Siguro wala naman sa problema. Pero sa una-una, Miss Just Doga, ano pa sila kung hindi sila baka diretso sa kung anong ila sini gustong hambalon sa akon. Abi mo, Miss Just, kung anong ila ginhambal sa akon. Nga ang pamilya ko no, sang akon sing asawa, ila sini iya nga origin gid, hindi ko lang pagambalon, Miss Jazz, kundi nga lugar kahit ido kalaway man bala nga noted ang pamilya sang akon sini nga pangasawon nga may lahi sang mga aswang. Di Miss Jazz, nakalamho makugani kay singkubaw sa kamoderno na karon sang panahon pay ara pa na iya nga ginapatihan kang akon pa sini nga tatlo ka mga laon nga mga katiyaan. Ati grabe man inigani ang ila sini iya nga devout man ni sila, Miss Jazz, nga mga ano sa amon sa pagtuluuhan man ti active ini sila sa simbahan. Ti amo pa niya naghambal sa akon. Although nga ti mga maalam man ning akon si katiyaan, naghambal sila nga kami mismo ang nakabati sini ka nakakilala gid. Kag amo ni ang matunog. Although wala man sila kuno yung naka-experience kung ano gid man. Pero sa ila sini nga lugar, asa subungi amo gini ang ginapatihan, ang ginahuluhambalan. Kati amo ko kuno may lahi sang aswang ang pamilya sa akon sini iya nga pangasawon. Mas just do na kalamho makugani sa ila. Di ko mapahati pa kita sina. Siling sa akon si Iloy, kay ara ang akon si Iloy kag amay. Ang amay ko niya mas si Posone. Pero naghambal, ang kalabanan naghambal ang akon si Iloy.
Ti kun ano man ang ginapatihan sa ako si amay, kabalugig ko nga amo na siyang ihambal man sa iloy ko. Kay di daw spokeswoman na ni tatay ko nga akong sininga nanay. So naghambal dayon na akong sininga nanay. Wala gid na iya makapalain kun hibaluon mo. Kay ti siling nila ang imo diri nga buwas damlag ang nakataya. Ang amo sini nga mga apo sa ulihi, ang inyo sa mga kabataan, ang at stake diri. Matuod man ina o kun hindi, amo ginahambal ng nanay ko. Matuod man ina o kun hindi, ang naibaluan sa imo si makatiyaan. Ti mas maayong hibaluon mo gid. Siya kay ti hindi ka na niya makaisul if ever nga magpakasal na kamo sa imo sini nga nobya. Di kundi mas dyan sa muna to, no, ginhambalan ko nila nga beware lang ako. Kay baluon kung ano gid ang kamaturan. Kay siling nila ti ang makadesisyon dara ikaw man gihapon. No, kung gusto mo gid nga magpakasal, ti wala kami sa may mahimo dira. Kaya mo to yung Miss Just, daw ginkabig ko lang bala nga daw joke ang ila sini nga pag meeting sa akon nga amuna gali ang ila sini nga gusto nga ihambalon. So sumugod sad to Miss Jazz, no? Daw wala man na kuntani sa akon kay ti moderno na sumong panahon may ara pa na. Pero sa tagsa nga magpadulong ako sa ila sini nga lugar Miss Jazz abi mo sa akon sini nga nobya. Although nga hindi na diri ang ila gid nga lugar tumandok ini sila sa isa ka lugar man sa isa ka probinsya. Hindi ko lang pag-ihambalon nga suno pa diri amo gidya no nga noted nga ini sila ang may lahi sang aswang. Pero diri sa mga ginikanan sa akon sini nga fiance, ti lain na ni ang ila sini iyang way of life yati ano na yan mo pang kung sa ano pa yati edukado na kag modern na. Pero abi mo bala Miss Jazz, sang una, sang wala po ako nakahibalo, okay gid ko na sa ila sini nga balay. Wala gid ko hindi ko aware kung ano ang mga pagkabutang sa palibot. Pero abi mo bala Miss Jazz, sa to sang gin-inject na to sa akon sa makatiyaan, parte sini, ahay, ano na ko, very observant ako Miss Jazz, magkadto sa ila sini balay. Kag first time ko nga nagpalanindog man na akong balahibo. Maybe because nga ang akon sini iya nga mind amo ang na-inflict na sang amo nga balita abi sa nga gin istorya sa akon sini nga mga pamilya nga sadto wala ginaya Miss Jazz. Bisan ang ila sini nga mga appliances nga naka-display Miss Jazz tuga pala yung balahibo ko kay daw although it's the work of art pero daw ginkabig ko na nga something eerie. Kasadto wala gid gani Miss Jazz. To pero sadto sumugod subong hasta subong Miss Jazz. Amo inay nga akon sini iya nga hindi makuha-kuha sa akon sini iya panghunahuna. Although in fairness sa akon sini nga fiance, ti palanggaanay gid kami Miss Jazz. Isa sa kamabuot nga babayi kag masami kami nagaupod sa pagsimba. So wala gid problema abi sa iya. Amo lang na ugaling daw kung sa ano pa daw ano na siya urban legend sa ila abi ining urban legend ngati amo na daw noted sila bala nga ang ila si pamilya nga may pamilya aswang Miss Jazz. So sa karon nga panahon daw hindi man kuno magpati pero suno pa kay nanay gani kay tatay wala ka man di sang perdihon no kung gusto mo gid nga ti hibaluon mo kay basi bala nga wala ta kabalo pila ka adlaw magkaangkon ka mo sang kabataan ti kung matuod ini ano na lang gid abi. Tiya mo na Miss Jazz kung kaisa doon ka palandog man balahibo ko pero daw gapakita lang ko nga normal lamang. Ang akon sini nga pamangkot Miss Jazz, is it right for me nga magpamangkot sa nobya ko? May kang tanan sini? Or basi bala sa akon sini iya nga paghangop Miss Jazz kag ako nagapati nga basi ma-turn off, ma-hurt ko ang akon sini iya nga fiance, akon sini nobya. Miss Jazz, anong buhaton ko man? Ido na alang-alang man ako. Kag daw, may ara man punto ang akon si maginikanan.
Kaya bisan na muna niya ang moderno ang panahon, may ara pa na mo. Amo na ang klase sa mga ulo istorya. Paliwag hatagi ako sa Liga, Miss Jazz, kaya dali na lang gid ang amon siniiya nga petsa sa amon sini nga pagpakasal. Para sa ako, no turning back naman. Kay palangga ko yung akon siniya nga fiancé. Para sa ako niya, kilala ko ng fiancé ko. Gop danay man kami simba, why gid problema. Pati amo lang nagugaling kung tudtuod ba lang ang ila siniiya nga pamilya. Tabi na gid dito sa isa ka probinsya kung sa diin nga tumandok aya si maginikanan, nanay kag tatay. Amo na to kuno iya nga daw noted gid kag kilala ka amo na abi. Miss Jazz, no? In fairness sa pamilya sa akon sini iya nga nobya, way man kuya sang makitaan nga nga diferensya. Kung kaisa gani ako pa na ang nagaano sa ila kay ti una-una hindi sila gusto nga hindi sila abi gusto sa akon una-una kay ti ang may ara sila sa handom sa ila sini nga bata. Pero ginatagan nila kami sang tsansa, that is why nga nagsanyog man ang amon sini iya nga relasyon nga duwa sa subong nga may plano na kami kag naka-schedule na ang amon sini nga pagpakasal. Palihog Miss Jazz sa tagi akong sa Ligay ang tagpadala. Si Andy, 45 years old, sang Banwasang, Murcia. Do ka layo pa man sang November, no? Amo ni nalmian ko, amo ni bilang nga mga klase sa mga kasaysayan, bilang nga daw pinasahi, no? Tanan nga klase sang kasaysayan, aber, ipaambit diri sa akon palatuntunan, sa aton palatuntunan kahapon lamang. Para may, may variety man ang aton siniiya nga ginapaambit diri sa inyo nga mga true to life stories, no? Although nga ang kasaysayan ni Andy, no, hindi man giniya siling nga rare, no? Damo na kita bisan sa pelikula, no? Bisan sa telebisyon, sa radyo. Diri sa aton ti may ara na ang misteryosong kabuhi, no? In life there are always mysteries, mga kabombo, no? Kag kun dalman ta dido amo niya ang klase sa misteryo nga daw ang iba niya gahambal nga ti gusto ginila may baluan, kay ti gusto nila sang ginatuwag balang amo niya klase sang ang genre, no? Sa bahin sang mga pelikula, no? Nga ti amo ni do ka eerie ba na mga kabombo, no? Kung sa imo Andy, no? Ti para sa imo why man niya problema, no? Nothing's changed, no, sa imo sini nga pagpalangga sa imo sini nga fiancé. Asun pa sa imo wala kaya sa may nabatyagan sa iya abi kag ginapanindugan mo ti gaobdanay pa kamoy gani simba plus ay sini nga parents amo man, no, kay ti ari man diri modern kind of in-laws. Asun pa sa imo ti why man problema. Although nga ti nag-inject lang ni sa mind mo ang mga decoration sa ila si balay nga sadto wala mo man gani nakitaan. Ano something eerie. Ay it's because nga ara na sa mind mo Andy mo, no? Nga nagka-goosebumps ka, nagpalanindog blahibo mo nga before nga naga-bisita ka sa balay sa imo nobya, wala man na. So mo sila mo kaysa aton giniya nga mind, no? Amo ni siya ang kung kaysa naga-kontrolar sa aton, no? It's just a product of our imagination bala. At na-inflict na sang daw hindi amo, Andy, no? In fairness, sa imo sini nga nobya, Andy, although nga hindi mo man ma-erase ang mga tiyaan mo yati suno pag sa imo although nga mga laon sila pero mga maalam man kag devout man nga mga miyembro sa inyo sini nga pagtuluhan tinga amo gid ni abi ang ila sini iya nga panindugan kay ti kilala gani nila no ang pamilya no ang roots ng sini nga babayi. So sort of na nila kay palangga ka Manila mo, no? Sa tutud lang kun amo ni kag kun may ara magina nga amo na nga may lahi bala nga ginatawag abi do hindi man manami, no? As subong nga henerasyon pamangkot ko sa inyo may ara gin man na, no? Pero let us always remember at the end of the day, Andy, no? Ang kasanag nga ginadulot sa aton si mahal nga makaako ya. Always na iya nga maga-overshadow sang kadulom, no? Kung ano man dira ang mga atong ginakabig although they are real,
no, mga aton sini nga mga enemies, no? Asa subong nga ti nagahikot man na sila ya. Pero kay kita yung mga kabataan na kita sang Dios, no? As we are professing that we are the children of God already, ngati ang iya sini kamatayon amo niya nagluto sa ila, no? Ang iya sini pagkabanhaw gikan sa kalibutan sa kamatayon, and He is reigning forevermore. Amo niya nagaluto sa mga enemies naton sa aton sini mga kaaway abi nga hindi naton makitaan, no? So both silingon ang faith diri ninyo ni spiritual life ninyo ni sa imo si girlfriend Andy, amo pag ginang inyo sini iya nga patubuon pagid, no? Kay ti kun ara na sa tunga ang Dios sa inyo sini nga pagtukod sa pamilya, no? Bisan amo ni nga mga problema ti malampuwasan ini kag ang mga malain, no, mga black parts sang sini nga pagpati suro sa imo sini nga mga katiyaan kag imo sini nga maginikanan imadula man ini sa gihapon, no? Pero ang pamangkot mo kung okay lang nga pamangkoton mo man ang imo sini iya nga girlfriend party sini, although there are things better left unsaid, Andy, no? Kay kun para sa imo ti daw ka joke man lang ni, why not, no? Ano na lang i-erase na lang na. Just drop it down, no? Kay ti ang imo sa pamilya yan natural man din sa ila kay they care for you, no? Pero ila sini nga ano daw para sa imo gani daw joke lang. So subong hindi lang gid anay Andy, kay para sa akon daw kaano daw ma-turn off, no? Kung amo ni like for example amiga mo hambalon mo nga tuod na nga imo pamilya noted nga mga aswang ido kalain di bala, no? O kalaslo na ka mga daan, knowing amiga mo ang nobya mo, ang fiancé mo yan, daw ka okay man lang. So hindi lang gid anay, siguro kilala mo naman yan. Ang importante na kilala mong imo siniya nga nobya. Pero no, depende sa imo, no? Kung okay man lang yan sa nobya mo nga pamangkoton mo siya, ara sa imo assessment. Kaya I'm just reading between the lines, sa pila lang ka pa nga pinanid, again share mo din sa akon, kung ano siya nga klase sang babayi, kay ikaw man abi kaya sini pamilya nga bot silingon hindi gid kompleto ang pagplastar mo dire, no? So ara na sa imo sa pag-assess kung okay lang ano nga klase sang personalidad ng imo nga fiancé, no? Sensitive siya sa halos tanan nga bagay o kung daw ko okay man lang, ka cool man lang, no? Di kun amo na pwede mo na siya imambal, uy nakabati ko bala nga amo nang pamilya mo, may pamilya aswang. Daw mo na blay pa agila sa joke, pero kung ano siya, sensitive siya, and she's kind of a serious girl, there are things, Andy, better left unsaid, no? Kung makapaguba man lang sa inyo siniiya nga paghigugmaanay kag your upcoming wedding day. Okay? Don't forget to pray. Don't forget to pray. Pangamuyo, igid agud hatagan sa kasang wisdom sa Ginoo. Ito sa gihapon bisan moderno ng panahon may mga amo siniya klase mo, no? Sa gihapon aton siniiya nga mga enemies bala sa kalibutan gani. But always remember that ini sila tanan niya na ano na nalutos na ya sa aton si mahal nga makaako, no? Sang ipadala niya diri ang iya sa bugtong anak si Jesus, no? The precious blood of Jesus on the cross, and even the name of Jesus nagakurog na na iyang aton siniiya nga mga enemies. And this, so exercise your faith kamo nga duwa, no, sa imo siniya fiancé. And don't forget to pray. Amo malanda ang makapaano na mo ang kung sa ano pa instrumento nga mabatuan ina naton. Aton siniya nga pagkabata sang dako nga Dios. Kung sa diin ang mga kampon da iya sa mga piyak nga bahin, ina sila tanan niya nagakurog na sila. Kay ina sila tanan niya they are doomed already. Kay ina sila tanan niya nalutos na, no? Sang gahom sa aton siniiya nga mahal nga makaako. Wala kita sa panahon, Andy, 46 years old sa Banwa sa Murcia, padamo gin nga salamat. Well, kung kamo mga kabombo may kaangtanan sini mga misteryo bala sa kabuhi, no? Your true to life story, aber i-send diri, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Idi gani sa Bombo Radio Facebook page, no? Ipadala dira sa inbox. Kaya ato nila ang pagkabasahon. It's bye-bye time na mga kabombo, no? Salamat gid sa inyo sa pag-upod.
But before that, ari anang aton si words of wisdom, no? Precious words of God from the Holy Bible. Sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang aton sini nga share diri sa inyo nga mga dinalan sa aton si balaan nga kasulatan mga kabombo, no? This is taken from the book, of course, ang aton sini nga Holy Scriptures. This is taken from the book of Psalm, no? Libro ng Salmo, kapitulo 119, versikulo 50. Dra nagahambal. My comfort in my suffering is this: your promise, O God, preserves my life. Kita diri sa kalibutan damo ta mga sufferings, no? Lain-lain nga aspekto sa mga suffering sa aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan. So ang mga promisa sa Dios, no, sa pag-angkon sa mga solusyon kag pag-ayo sa aton sini nga mga pag-antos, i-embrace ta kay ara na tanan niya, humana na tanan niya sa mga promisa ginhatag sa aton sang Dios, mga kabombo, no? Sa Psalm 119:49 to 50, remember the word to your servant, upon which you have caused me to hope. This is my comfort in my affliction. For your word, O Lord, has given me life. Your word, O Lord, has given me life. Remember the word unto thy servant, upon which thou hast caused me to hope. This is my comfort in my affliction, for thy word hath quickened me. Another version, ina mga kabombo, no? Sang sina nga verse from the Holy Scriptures. Psalm 119, verse 50. This is my comfort in my affliction, that your word has revived me. So let us embrace the mga promises ng Diyos sa aton kabuhi. Bisan ano karikot kag kabugat, kag kasakit, sa aton siniya ginatubang nga mga problema. God's words and God Himself is the answer of it. He is the antidote of everything. He is just a prayer away. Lakitas ng panahon mga kabombo, is bye-bye time na. Inisagapon nyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa Best Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa